Sa number 2, 24/7 nga water supply ginapasalig sang Baciwa-Primewater pero sa 2026 pa. Nagapabilin karon sa 84 million liters a day ang supply ng tubig nga sarang mapalabot sang Baciwa-Primewater sa mosobra sa 71,103 ka mga concessionaires pero sa marason nga tuig sarang mapasaka sang water utility ang water supply sa 107 million liters a day pinagi sa dugang nga 25 million liters a day nga water supply halin sa Bacolod Bulk Water Incorporated Injection Facility kaag duha ka mga kag mapanubuan kag ma-convert ang non-revenue water kung nagakauyang nga tubig halin sa 38% panubo sa 25%. Ginsiling ni Baciwa General Manager Mona Dia Hardin, ginapaabot nila nga mapalabot ang delivery sa 24/7 water supply sa tion nga mangin operational na ang ginatukod nga bulk water facility project sa Matabang River sa 2026. Ang proyekto ang sarang makahatag sa dugang nga 15 million liters a day nga madugang sa projected nga 178 million liters a day nga water supply sa masunod nga tinuig. We have 178 and 46 of which is a standby resource coming from our new wells. So with that, we only need 132, but then we have 178. So it will just follow that a 24/7 water distribution for Bacolod is not that impossible.